Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 40. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais 41. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antis pa naman tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. Sir Melvin Chiero sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Melvs, mayad nga gabi. Yes, Aksyon Brian, mayang gabi man si mo kag nato nga pinakuling lakat sang panahon na Marso 14 tuig 2020, Sabado nga gabi. Wala kita sa mga low pressure area o kumalayan nga tsimpo sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Northeast monsoon o kun amihan ang nag-apekto sa napunta nga bayan sa Northern Luzon. Maka-experience sa magalumon nga kalangitan nga may aralan sa mga mahina lang nga mga pagulan ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region Subuman, Aurora nga dulot man sang amihan. Ang Metro Manila kay banya bayan sang pungsod Pilipinas, maka-experience sang kasarang nga panahon, magluwas lamang sa mga isolated lang ang mga paulan, dulot naman sa mga localized thunderstorm. Ang Negros Occidental lakip ng siyudad sang Bacolod, maka-experience kita sang kasarang nga panahon, kag may tinion lang ang mga magulgalumon nga kalangitan, subuman mga isolated ka mga mahina man yung mga pagtupa sang ulan. Kasarangan ng uyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan, ang nag-impluensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan, mahing kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagbutlak, nagtunod alas 5:59 kay nakamagabutlak alas 5:55 buwas sa aga. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat kag mayong aga sa luwan. Mayang gabi, Aksyon Melv. Salamat, Gid. Salamat. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Matawhay kayo ng palibot na mga aksyon sining adlaw sang Sabado. Kag ginala uman naton pati buwas, no? Diri sa Bacolod kag bugos nga probinsya sang Negros Occidental, lakip na ang bugos nga Pilipinas. Kaya managyapon, gina-remind naton na mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay, sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antista formal nga magumpisa sa aton sini nga pagpangalagad, gina-invite ko ang tanana sa pagduko sa aton sini nga mga ulo kag magpangamuyo kita kontrahonta kag paagi sa aton sini nga pagpangayo sang bulig sa mahal nga makako kabay pa nga matap na tining COVID-19. Horacio Imperata,
prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45. Subong adlaw, Sabado na kita. Yari na sa Marso 14, 2020. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas na nga ton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang din aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamuto kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account din ay follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters, ka mga chatters naton, sa mga nagalantaw live, pwede ka makahatag komento karon sa aton sa mga issues kag balitaan. Sa mga texters naton, 0938-225-5017 para sa inyo sini pagpadala sa mga mensahe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Daway sa gagana, ha? Isa pagid. Anyway, sa onboard na, ini section Brian Morden of the night kita tob-tob las 9 takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Ano natabo di sa akon nga naman nga may nasa play? Sige, oh. Ang akon na nga sa piyak di? Okay. Diri lang nga porsyon. Sige, anyways, maka-aksyon na nablang dalag ko nga mga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Kung nagasinambunot iya ang balita parte sa COVID-19 mga kaaksyon. Huwag man nagapabilin ang mga balita iyang pinatsanay man diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Kay kagabi mga kaaksyon, duha patay sa aksidente sa syudad sang Talisay. Nagasakay iya sa motor siklo iya, nagkalamatay bonano nga sitwasyon. Samtang price freeze sa mga basic commodities ipatuman sang DTI Negros sa masunod nga mga sinimana. Subong ang linagsanay sang tinaguay sang mga baligya kag hoarding sa mga balita dasong simana pas 5 pisa. Ay, may ay nga hinsya sa gobyerno DTI man no. Do mo na. Samtang mga kapulisan sa probinsya naka-full alert status bangod iya sa COVID-19. Pwersahanay nga pagpadala sa mga nagalagaw nga mga PUMs nga ma-quarantine areas ipatuman sa mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental. Dapat lang pwersahon ni sila kay ang virus mga kaaksyon wala iya nagalapta kon ang isa ka tawo
nga may ara sang suspect iya sang coronavirus. Hindi maglagaw ang virus, dira malana sa iyaman. Pero kung inang ginatawag naton nga palalagaw kay imo nga PUMs kana or persons under monitoring ang virus, amo man ang libot niya kitigalibot ka, di ba? So dapat nga pahimuyong kada kay para matap na tani gilayon ining nasambit iya nga coronavirus disease nga nagalaptak karon diri sa bug-os nga kalibutan. Samtang sa iban nga balita mga kaaksyon diri gihapon sa lokal, syempre nakatutok ang halos tanan sa COVID-19. 3 sa 47 ka mga persons under monitoring sa syudad sang Cadiz ginapagadtuan na sang alkalde sa kapulisan matapos makabaton sang report nga tinagalagaw gani. Mga dungol kasi mga tao, no way kamo gakooperar no? Bonano man ni sila iyaman, do way kamo ya kahadlok iyaman. Samdang Negros nagapabilin nga COVID-free gihapon o konsihal sa Toboso mas maayo ang pamatyagan ikumpara kahapon nga adlaw suno kay Governor Lacson. So far diri sa aton sa Negros way patay sa nagpositive diri, so pala salamat gid kita nga wala sang positibo sang COVID-19 mga kaaksyon. Governor Lacson nagapangabay sa mga pumuloyo nga gikan sa Metro Manila nga magkooperar kag patihon ang mga home quarantine pag-abot diri sa Negros Occidental. Amo gini ang dapat nga himuon naton sundon tagidyang otoridad mga kaaksyon. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod, may problema din aton sini nga mga opisyales bangod labi na gid ang mga barangay officials naton, bangod ang iban nga mga PUMs mga kaaksyon ay nako ko nagaabot sila nga naga-star sa subdivision. Duway gid ka pabatsyag nga aris la dispungsod ay min sa Bacolod kag Negros Occidental. Labi na gid diri sa Bacolod do naga-star sa mga subdivisions, way gid ka panugid no nga may ara gali sang mga nag-alalabot halin sa Metro Manila. Kabalo ka kadamo sa nagpalauli halin kahapon tob-tob sini nga mga gabi matapos ideklara ni Presidente Rodrigo Duterte ang quarantine o community quarantine didto iya sa Metro Manila. Ang buot silingon starting tomorrow morning 12:01 sa sinina nga buwas aga na Domingo, wala na sang may mabiyahe nga barko, wala na sa may biyahe nga salakyan, eroplano nga makagwa sa Metro Manila kag makasulod man sa Metro Manila mga kaaksyon. That's why ngang iban naghingagaw pala uli sang gagapon pa lang ti ambal ni Governor Lacson ang tanan nga nag-alalabot diri sa Bacolod kag Negros Occidental pagakabigon ini sila mga persons under monitoring mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 52 sa aton sini nga pagpangalagad. Amo na mga dulo-dalag ko nga balita karon sa lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi. Sa balita national mga kaaksyon, sad to say because nga naglabot na sa 98 subong ang confirm nga may ara sang COVID-19 o positive sa COVID-19 mga kaaksyon as of this afternoon. Amo nang ginpalayag iya sang DOH no? Nga may ara na sang 98 na ka-positive sining COVID-19 mostly dito sa area sang Metro Manila kag National Capital Region mismo. I understand may isa dito sa Mindanao and we have one diri sa Visayas pero dira sa Negros Oriental mga kaaksyon. Ang Region 6 sa aton diri sa Region 6 COVID-19 free kita gyapon. Wala sang may positive diri sa aton. Kabay pa o Lord mamintinar naton ini kag ang tanan nga mga PUIs o persons under investigation nga yara subong sa ospital mangin negative ini sila sa palaabuton. Amo man lang ginapangamuyo ginaton mga kaaksyon. Para masigurado ginaton nga ti inang hindi na tamang problema pa. Kaya nga aman subong pa lang nga dito gina-quarantine sa Metro Manila o kon home quarantine o kon ginapatigayon ining community quarantine, halos tanan subong naga-problema na bangod sining nasambit iyang COVID-19. Sa sinimat tiniyon man,
sa 98 nga confirmed cases mga kaaksyon. Subong nga adlaw ginkonfirman sa Department of Health nga may ara na sang 8 ang nagkalamatay. Nagadamo, 8 na ang nagakalamatay. Kag ining 8 lunsay may ara na sang mga balatian. Ang pneumonia, ang ibang dira may mga diabetes, ang ibang inang lala na gid katama. Kag most of them ang mga edad nagalapaw na sa 60. Nagalalapaw na sa 60 ang edad. Meaning, kung nagabatsyag na ni sila, mahina-hina ang ila sining immune system mga kaaksyon. Ang sitwasyon karon dito sa Metro Manila, kansilado mga kaaksyon ang trabaho sa Kamara. Halin sa Marso 16, Lunes, tubtob Abril 14. No? Kabalo ka sa Kamara subong, ang pinaka-last day nila sang ila sining session sang subong adlaw. No? Subong adlaw tani 14, March 14. Kay recess ni nila. But bisan wala sang sesyon ng aton sini mga mamalidha, aton sini mga kongresista, padayon na kontani yang duty gihapon sang ila sini nga mga congressional staff mga kaaksyon. But because of this COVID-19, gin pakamaayo nga kansilado ang duty mga kaaksyon dito sa Kamara starting on Monday, March 16 until April 14. Mga isaman kabulan, mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa area sang Batangas, may gin-confirm nga duha. So lakip na to siya sa 98 gin-mention takayna. And ang Quezon City makaaksyon, ang ila sini nga alkalde as of today, nagdeklara na sang state of calamity. Pakatapos nga may ara sang anom tanan nga nagpositibo na, pag gin-confirm nga ini sila may ara gid sang coronavirus, ang ila sining alkalde government sang Quezon City, wala na nagduha-duha pa to declare sang state of calamity. Magambal kita sang state of calamity, they can use na sang ila sining funds kung anong pwede nila pamaklon agod nga kontrahon ining COVID-19. Sa nagligad na gabi, ang presidente nagligad nga law rather, nagdeklara sang public health advisory. No? Kag sang nagligad gabi, mo na to ang community quarantine sa Metro Manila. Kag kamay pa nga dira lang taas ta sa sub level 2 mga kaaksyon. Dinatamagsaka pa kung ano pang kaladlukan ng matabo diri sa aton sa pungsod Pilipinas. And the World Health Organization nagligad nagamuno ko sa inyo nga ang virus based ini sa aton sining research kag istorya sa mga kilalaman naton nga mga doktor nga ang virus matunaw kag mapatay sa mainit nga panahon. But today, ang World Health Organization nagparayag nga ining coronavirus, bisan mainit ang panahon, mag-a-attack man siya sa gihapon. Amo nang kulolbaan, gidre, that's why nga sa gihapon, ginasulit-sulit sa aton sini 30s, mga 30s na ton, nga dapat limpyo gid kita pirmi sa gihapon. Karon kay istoryahan ta kamo kung anong maglimpyo gid man, ano? Sa Manila, sining gabi o sining adlaw, palayag na ang pagpatuman sang curfew mga kaaksyon. No? Aside from community quarantine, igapatuman naman ang curfew dito starting tomorrow night. No? Nga mag-umpisa las 8 sang gabi, tob-tob las 5 sang kaagahon. Ang curfew mga kaaksyon, hindi lang kay sa mga minors, hindi lang sa mga minor de edad, kundi sa tanan-tanan. Pero may mga exemption diri ang ining curfew minors. O kung ining curfew ngay patuman dito. Anong mga exemption diri? Kung ikaw, nalhin ka sa trabaho, kaya nagapauli ikaw, you need to present sang imo sining ID nga halin kagid sa trabaho kag nagatrabaho ka. Kung ikaw, magapadulong pa lang sa imo trabaho,
except kaman sining curfew nga ipatuman dito sa Metro Manila. Pero dapat i-present gihapon ang imo sining nga ID nga mga trabaho ka. If ikaw nagpalusot gid lamang, pwede ka aristohon sang kapulisan kag Philippine Army. Of course, may ara pa man sang pangabay nga pwede puli ka lang. In short, bawal ang maglagaw-lagaw na dito sa Metro Manila. Sa akon paglantaw gini, ini ginatawag na nga mini lockdown mga kaaksyon. Daw ka amat-amat lang ba nga pag-lockdown, kabay pa nga dira lang taas ta din na dalong pagig na totally lockdown. Kaya kung mag-totally lockdown kita, meaning malala na ang sitwasyon sining COVID-19. And magluwas sina makaksyon dito sa Metro Manila, ginaplastar ginila kung paano matigayon ang trabaho nga dito na lang sa puluyan. Dito na lang sa puluyan, no? Hindi mag-report sa mga offices nila, total subong online naman halos tanan-tanan, di ba? Online naman tanan-tanan, duway naging mansang hindi mahapos subong. Kaya pwede ka nakatrabaho, bisan ara ka na simula nga puluyan. So isa ina sa plastar karon dito sa Metro Manila mga kaksyon. Pero tidugay naman nga practice ganimo. Galing bangod sa overpopulated na katama ang Metro Manila. Daw hambal mo daw la untat iya ang linagaway kag linaktanay sa mga tawo to. Amo na ang sitwasyon dito karon mga kaksyon, no? So hulat-hulaton ta ang next pagid nga mga hitabo dito kag amo na kita nagapangamuyo sa gihapon nga hindi na ni madungagan pa ining 98 kag hindi na madungagan pang ining mga nagkalamatay. Una sa balita, una sa aksyon. Amo na so far mga kaaksyon kag sining hapon ipabati ko lang sa inyo kay nag-interview ang aton sining mga media nga ara iya sa gobyerno, no? Sa paagi iya sa People's Television nga ginapanagyahan sa gobyerno nga television. Nag-interview sila sa doktor nga mismo halin sa Department of Health mga kaaksyon. Kag sa sining nga interview, ang pinaka-point lang diri nga i-replay ko sa mga gabi so that may ara kita sang ideya kung paano naton malikawan ining COVID-19. Sa parangkang istorya sa nag-umpisa ining COVID-19, doon na puno na man kita sa mga information kung paano malikawan. Pero kung kaisa nagakalipat man kita mo, like for example, inang ano ang mga sintomas, abi, no? Ano ang dapat nga himuon? Ano dapat ang mga precautions nga himuon naton, no? Namunabi, no? Kag kung ano nga oras magapadulong ka sa hospital. So, check naton, pabati ko sa inyong pinaka-portion gid lamang. Pero at least may ideya kamo. Ako gani nag-agda sa inyo, kung mayara kamo sang bullpen, dira kag papel, paki-take note ang ihambal sang doktor. Kay diri daw mahapos kini naton maintindihan. No, mahapos naton maintindihan para maipaiway kita sini nga nasambit nga balitian. Suliton ko, Coronavirus Disease 2019 is not a joke mga kaaksyon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Okay, ipabati ko sa inyo si Rimatrion kung may bullpen ka mo dira or ano nga situation para makabulig sa inyo or basi may cellphone ka mo dira nga pwede nyo ma-record para balik-baliko nyo pamati dira kag makabulig ini sa inyo pamilya, ikaw mismo nga naga-monitor dira makaksyon. Na-replay ko sa inyo para at least may ideya ka mo ang mga pwede na ton himuon. Para dito sa novel, it's a novel virus, bagong virus, COVID-19. Preventable po ba ito? May gamot ba ito? May iwasan ba ito? Meron na po ba tayong gamot o vaccine na ni-develop? Sige, Winlove, alam mo, marami nang nagtatanong, no? Kasi nga natatakot ang ating sambayanan
Siyempre tayo, mga tao rin naman tayo, we are humans, gusto natin agad-agad may kasagutan para sa mga bagay na ito. Ngunit unfortunately hanggang sa ngayon, wala pa tayong kasagutan kung meron talagang exact na gamot para dito. So hanggang sa ngayon, marami pa rin ginagawang eksperimento, marami pa rin tinatry sa ibang bansa na iba't ibang klaseng gamot na maaring makatulong, no, para gumaling ang isang pasyente. Pero wala pa na sinasabi natin na exact na gamot. As to vaccines, wala pa rin. It is still being tried. Ang sabi sa atin ng WHO, meron na ngayong nakalista sila about 20 na mga bakuna na tinetest ng iba't ibang bansa para magamit nitong mga taong may sakit na COVID-19. So, Doc, wala po talagang gamot for COVID-19. Pero yung mga gamot na binibigay sa ospital, kumbaga supportive. Tama po. Lahat ng ma-admit with COVID-19, puro supportive lang ang treatment. Halimbawa, ikaw ay pumasok sa isang ospital, meron kang ubo, meron kang lagnat, bibigyan lang kita ng mga gamot na according to what you are feeling or your symptoms. Pero yung talagang para gamutin kita, tumigil ang infeksyon, wala pa tayong ganong gamot. Okay. Thank you, Doc, for clearing that. Wala pang gamot. Ito naman next. Paano ba natin malalaman kung merong COVID-19? Kasi yung mga ibang mga tao sabi, I feel well. Lalakad ako, rarampa ako, mapag-date ako, magmumol ako, mag-meeting kami, kailangan yung meeting namin eh. I feel well, bakit ako maglilimita sa sarili ko ngayon kahit na merong community quarantine? So, ano ba ang sintomas ng COVID-19? Pwede ko bang himayin yung sinasabi mo, Winlab, pwede. no? Kasi ang gusto nating sabihin, ano ba yung mga simptomas talaga ng isang tao na para magsuspetsa ka kung may COVID-19? At ang pangalawa naman, doon sa sinasabi mo, bakit ko kailangang manatili sa bahay? May community quarantine. Okay? So yung una, alam po natin, ang novel coronavirus or COVID-19 has a range of symptoms. Mag-uumpisa yan, mild hanggang severe and critical. So ang mild po, meron po yung ubo, may sipon, may lagnat, may sore throat paminsan may pagtatae. Ngayon, kapag sinabi mo ng severe, nahihirapan ka ng huminga. May kasama na. Yes, may hingal ka na. And when it's critical, of course, kailangan mo na ng mga aparato para tulungan kang huminga. That's critical already. Now, with this range of symptoms, ang mga tao kailangan lang magkaroon ng high index of suspicion or suspetsa. Kapag ikaw ay may history of travel sa mga lugar na may localized transmission o di kaya ikaw ay may history na na-expose ka sa isang taong may positibong COVID-19. Ang problema po, or what I mean is, the issue right now, nagpa-flock po ang mga tao sa ospital. Nagpupuntahan lahat because of this fear. Yes. Kahit po yung mga taong wala namang history ng travel, walang history ngayon ng exposure to a positive case, gusto nila, magpapatest din sila. So ang ating laging ipinapayo sa kanila, manatili sa inyong bahay. Kung nakakaramdam kayo ng ganitong mga simptomas, wala namang kayong history of exposure nor travel, magmo-monitor lang sa bahay at kapag nagkaroon ng progression, maaring tumawag sa DOH hotline o pumunta sa kanilang nearest facility. Oo, Doc, hindi naman lahat. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, inyo na batihan mga ka-aksyon ang pinaka-point lang agin na replay na ton sa mga gabi. Una, ang hambalaton sa inyo dito, wala pa inisang bulong ang COVID-19 as of moment of time mga ka-aksyon. Sunod dito kay doktor nga kon ara ka kuno sa hospital, ang ginahatag nila nga medisina sa imo kung ano ang imo ginabatsyag. Like for example, nagasakit ang imo sining nga tilaok, titagaan ka lang nila sang bulong dira nga para pang sore throat gid lamang. Nagahilanat ka, hatagan ka nila sang bulong nga pang hilanat gid lamang. But to direct iya sang bulong kung paano patyon ang virus sang corona nga ini, wala sang bulong mga ka-aksyon. Aman ang klaro gid sang doktor, ang iban dira nga naka-recover, meaning nakabato sila sa virus. Way isang may makapatay sa virus mo, nakabato lang ang ila sining immune system. Now, ginpalayag man dito sang doktor, aring pinaka hapos intsindihon nato kung may ara sang tatlo galini ka stages. Kung ikaw ang may ginabatsyag dira kag basi ina coronavirus na. Una-una,
ginatawag sang doktor to nga mild. Nasulito na ton mild. Meaning do ka simple lang. No? Una, ubo, ginasipon ka. Pagkatapos, sa tutunlan, medyo nagakarha tutunlan mo da. Kag, plus na ang medyo nagapamuhin ka abi, no? Ano tawag sila gani sa aton sa Ilonggo? Lain tiyan mo bla, no? Basta mo na. Ikaduha kon daw medyo lala na siya, hindi ka nakaginhawa. Ginatawag lang nga severe, amo nang itawag lang, hindi ka nakaginhawa. So, ari ka na ni sa hospital. Ikatatlo, amo na ning critical. Kamagambal kita critical, dira ka natakdan sa mga aparato or aparatos nga mabuligan ka sa pagpaginhawa mga kaaksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Pero klarohon ko liwat para hindi kita magpanik maayo. Ang mga tawo nga nag-experience sang mild ubo, sipon, hilanat, sore throat dira o kon pagtatai, no? Kon ang mga tawo nagakabatsyag sini, pero wala ka man lang yan nakakadto sa mga lugar nga may ara sang positive iya sang COVID-19. According to the doctor, so far daw ay kaginman niya sang kulbaan. The same, kung nagabatsyag ka sang in-mention ko nga mild, kung wala ka malaya sang travel history, wala ka gidya dapat sang kakulbaan. Aman ang dapat inanyo gid suliton ko, kung nagaubo, sipon, trangkaso, nagaslain tutunlan mo da, nagapamuhin ka nga daw hindi na husto nga pamuhin, kung wala ka man sang travel history, wala ka man nakakadto sa lugar nga mayroon sang positive sang coronavirus, wala ka dapat sang kabalakan. Inaya according to the doctor. Bag-on niya malang to na batian, sulit ko lang to make it clear para kita tanan bala hindi gid magpanic gid, ano? Dito sa Metro Manila, Subong, ang problema sa mga hospital, nagadinaguso to subong actionems ang mga tao sa hospital. Gadlinumba to sila. Kaya nga aman, nag-ubo lang, nagsipon, nagmagusto niya mapatest na sila. Oh, pag-abutot, hindi mas na pag-amumahon sa ospital, pinangakig pa sila. So, in short, kulang sang pagpahangop. But, hindi tawan sila mabasol, kabuhi yan nakataya direction names mo, hindi tagin sila mabasol ya, bisan sino naman guro, kay ti, wise la kangop, abi, or sa kakulba, kabuhi na taya mo di. So, normal sang tao, nga magdinaguso, padulong iya, sa hospital. Una sa balita, una sa aksyon. Last City 11 Action Radio, Philippine Standard Time, mga kaaksyon. Diri sa aton niya sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Karon, standby ka mo. Kay ang report ni Action Eden Aboso, halin sa probinsya, inidako gining bulig diri sa aton. Kag, ang ini nga report, based iya sa press conference, nga ginhimo sini nga hapon ni Governor Eugenio Silacson, may ara sang kaangtanan sining COVID-19. Nga sa diin mga kaaksyon, makabulig sa aton pahagan-hagan sang aton sini ginabatsyag nga kakulba. Prangka nga istorya, sinolang sa aton subong ang way gabatsyag kulba. Abi, hands up dang kamot, abi, halos kita nagabatsyag sang kulba sini. But according to the authorities naton, don't panic. Stand by, relax kang magpanilag, be vigilant kang magkooperar sa aton sini nga otoridad. Una sa balita, una sa aksyon. Amo nang ginang himuon naton, no? Amo nang himuon ginaton. Kay may mga otoridad kita nga ang otoridad naton sa pugos nga Pilipinas subong nagagiho na. Kay ti kuan ini mo, centralize ini mo. Kung anong ginahambal ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya sini nga mga men didto sa national offices, sa central offices abi, gina-relay inatanan-tanan sa mga provinces. Kagaton sila mga public officials nagahimo na sang tikang. Okay, so karong pagbalik ko, may update ko nga gamay kay dito sa Metro Manila, ang mga misa to subong sa simbahan Action Elms, labi na gid sa mga Catholic Church. Why na misa? Why na to misa? Mga Quiapo Church ni, ano pa mga kilala nga mga simbahan? Why na to misa? Ang ginahimo nila, gamisa ang pari paagi iya sa Facebook Live. Na dito na lang kamoy lantaw, Facebook Live, mga kaaksyon, ang ginahimo dito karon. Ina, sunod sa anuman nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte.
May mga simbahan patong hindi Catholic Church nga ti may misa sila iya, no? Nga kung kisa gani daw galibog ulo ko. Kay subong may nagamonitor sa aton hindi man Catholic, lain nga mga lain bing nga mga sikta. Dito sa Metro Manila may nagareklamo pa ya. Siya ang simbahan nga nahadlok magpamisa bangod sa COVID-19, wala sang matudtuod nga Ginoo. Nano man nga sitwasyon man. Hindi na to dapat yung manghilabot. Sa mo tani, let us unite for now. Dali lang ni, no? Ginabuligan nga makopirar dapat kita. Hindi na sa panghilabot sa iban to kung anong inyo pagpati da himuan nyo lang. Kung anong pagpati sa ibang simbahan, bayin nyo lang da siya. Amo na problema sang Pinoy kay ka mga chismoso kay kilabtanon gid sa aton. Sa balita, sa aksyon. Nagakatabo na subong ang simbahan iya, ako prangkang istorya Katoliko kaya mo. Pero way kuya gahilabot ko naman imo nga sikta dira. Pero please lang, kadamo sa mga simbahan subong nga hindi man Katoliko nga wala man gamisa. Because nga ang coronavirus nga ining COVID-19 waay ini sang ginasino kung ano kag ano kaman nga sahi sang tawo. Amo malanang aton, suliton ta sa sini nga mga dinag-on, mag-isa kita, magkooperar kita, parang mapanas ning coronavirus. What is 1 month, abi? Ano gibing isa ka bulan nga medyo medyo laylo ang aton sini nga usual abi nga senaryo kag usual nga gina routine naton adlaw-adlaw ginahimo abi. Isa ka bulan kada sigla na pisok la na. And after that, nga free na ta sining COVID-19. Let us enjoy. Kag pangalipay. Because nga nakalampuwas kita sining kaladlukan kag grabe nga krisis karon sa kalibutan mga kaksyon. Sa balita, sa aksyon. Deklara ni Presidente Rodrigo Duterte sang community quarantine, may nagrally patuyo sa Metro Manila mo. Ang grupo sa mga youth, mga kabataan, and that students, mga kaksyon, ang iban dira mga scholar pa sang gobyerno. Ting ila ginawakal to ya, ti ila man niya ginarespeto, tana sila ya, ila na mo. Ang ginasinggitan to nila, nga hindi medical nga aspeto ang himuon sang gobyerno. Nga ang ipalaptahon ang pulis kag Philippine Army. Umunang pamangkot nila mo, prangkang istoryang gobyerno nagagiho na sang medical. Amo na nagani nga may mga DOH na everyday naga-press conference kung anong dapat himuon. Amo na nang sa part sang medical. Ang sabahin sang Philippine Army kag mga PNP, may naghambal mo nga anong mahimo nila da para kontrahon ang virus. Ang virus na iya. Hindi na iya makitaan. Nagalapta ina kung hindi naton mapunggan. Suliton talang hindi kita mangin hypocrites. Hindi kita mangin ipokrito. Ang papel sang PNP subong kag Philippine Army, amo iya ang magpangsaway sa mga salawayon. Like PUMs, PUI, o kung nga sitwasyon, kag sa ginapatuman nga community quarantine. Nga dapat may mga borders, anay, dira lang ka basta, no? Diri standby tanay. Kag not literally, hindi literal, nga ang pulis kag ang Philippine Army amo ang magpangsaway kag maniro sang virus kung may utok kita kag manghuna-huna kita. Sa balita, sa aksyon. Sometimes kay linit bala, no, gaugtas man ko gani, kay linit bala, nga ang himuon ta literal, hambalon ta nga anong mahimo sang PNP kag Philippine Army sa virus man. Syempre wala. Kay hindi man na sila gani wala man na sila gani isang mahinamalaan kung ano nga mga medisinang ibulong ay nakabalog DOH anong bulong PNP pagkag Philippine Army. Susuliton ta hindi ta magpabuang-buang kag magpa-ungo-ungo nga mahambal ta nga nung mahimo sang PNP kag Philippine Army. Kadako sang mahimo nila bangod sila ni ang may poder sa pagpangsaway sa mga salawayon nga wala gapati sa ginaimponer ni Presidente Rodrigo Duterte. Sila niya hindi literal suliton ko. Hindi literal nga ang virus awayon nila kag paniruhon sang ilang armalite da kung anong bitbit nila no. Why na? Hindi tapag amon sila kay kalaway, ha? Again, let us cooperate. Buligan tanitanan. PH dapat mangin isa kita. Hindi na ta magsagi anay ka mga gawadang ta kag mangin grandstanding kita diri.
O, kung na nang pinakamayo, dito kita. Amo na pinakasimple, kung na nang pinaka-the best, dito kita. Buligan ta. Di na ta magkontra pa nga daw. Way man ta mahimo. Da? Kung sagi kita iya ka, sagi itaya ka kwan, sagi kita iya ka kontra sini, sagi ta kawakal, sagi ta ton niya ka criticize, ang pamangkot may nabulig ka mo. Amo na nako pamangkot, may nabulig ka mo, sagi ka mo criticize. Amo sina. Mag-criticize lang taguro kung ang krisis, abi, way naging may nahimo ang gobyerno. Like for example, today, the President, abi, way gid sang final or mga decisions, abi, nga makabulig sa aton, maybe siguro, dira, mawadang kita tanan. Pinakita mo na to ng gobyerno, gahimo tikang. Na? So, buligan ta lang. Kung may kakulangan, we are not perfect. Hindi na to na perfect, ini. May kabudlayan, ini. So, kay may kakulangan, buligan ta. Last year, Jesenway, may pagbalik na ton karon makalokal kita. No? Kaya nag-storya ko sa inyo, party simbahan, diri sa aton sa Bacolod, may mga advices man diri sa simbahan. I-check tanay karon kung ano, kay basi makadto kamo simbahan, wala misa, tidak kanugon sa time ninyo. Last year, Jesenway, may standby kamo dira, kagiban pa nga mga updates sining COVID-19, diri sa aton nga pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag. Palangga
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon sa Action Public Service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:31 na. Gina-endorso taman sa inyo ang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Muning duwa ka kapsula karon nga pwede mo gamiton aga udto kag sa gabi para makabulig mani makapaboast dira sa aton kaugalingon. Labi na gid nga ti do kadamo na gid sa mga hindi mahangpan nga mga balatian karon nga nagapalibot sa aton siri nga komunidad. Santon Plus Herbal Capsule kag May TC. Mga kaakyon. Una sa balita, una sa aksyon. Manamyaw kita na sa aton sini nga mga utod. Salamat gid sa mga naga-monitor na this time sa aton nga pagpangalagad. Mahinggap ilang sa kay Chona Perez. Tinga wala ga mask ti malatnan ka. Ginapamask niya ako. Way man di sa aton pa, no? Kag mga muyo lang kita nga ninta magmas, wala sang COVID gid yan, no? Si Apple naman niya Alabo. Good evening, Exxon Brian. More than tune in kami sa Kuwait. Salamat gid. Si Heaven. Araman si Eduardo Florendo. Good evening, Exxon Brian. Naga-monitor sa buong Secando ni. Aldrin Diamante. Ang yaya wala sang COVID-18. COVID-19, sir. Hindi 18. Si Arar Buena Flor. Good evening, Exxon Brian. Tamiya ko lang family Galios. RR Buena Flor ng Masaling, Kawayan. Imbong Jocampo, salamat sa Maaw. Eduardo Florendo, okay, nag-kwan siya, nag-monitor. Prayer, our only hope cause no medication yet available. Si Raymond Alarcon Sagal Jr. Sir, salamat. Paul Spot II, on the 3rd sa Hong Kong. Glenard Antiporta, salamat. Jovi Dianga, salamat gid. And dapat now ang DTI. Party DTI to. Pawala man ni DTI mo. Si Zonzu Nerfe, naga-monitor man. Inting Biboso sa Celine Homes. Si Tintin Sogon Brillantes, no? Gid ang gadgad kon magdala ka motor sa gay pinalomba ti din ang finish line sa patio. Sa aksidente niya. Leksyon na tanan natabo talisaya. Tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Orex Sogon kag Lola Consing Dorias
sang Purok, Marang, Mandalagan. Sa Barangay 9, kuno sinima tiniono si Gabong kita daw. Sa mga pamalay di sa aton, salamat. Si Jeron Lee Ching sa Iloilo, naga-monitor man. Okay, di na ito nadula. Si Madam Elma Tornilia Insya. Salamat, gid. Emmanuel Gargaran, monitor lang, Bagong Bayan, Sultan Kudarat. Oy, may gabi diha, sir. Si Lani Tolentino, salamat man. Valencia Kenneth. Naman nag-monitor si Mary Grace Eugenio Fermin. Paano niya ara sa Batangas, Action Bray? Buwas ko no ilabiyahi pakadto Iloilo, pwede lang ina. Check na to nabi. Nonoy Erwin Gonzalez, si Paul Salvaro Jr., John Matiliano. Action Bray, good evening. Good evening lang sa tanan nga pamati diri sa Sitio Sulom. Labi na gid kay Mama Feli, Albo kag Nanay Mansya. Punan, ano na plano ang DTI man, daw ka mga lango-lango, nagapanik, bayang na ho, sila dason pa nga adlaw, magiho, dos mga imuhat klase, ahin siya, isa lang na kahambal ko sa ila. Abi pagbugtaw ka mo da, katulog sila gurutod, no? Jo Marie Formentira, hambal niya, hi lang ko no kay Jenny Perez, si Honorato Paglumutan. Action Bray, good evening, Nonoy Paglumutan. Ay, sinong Nonoy? Ang utod sang ginamonitor ko man sa una nga si Councilor Alex Paglumutan. Wow, salamat gida. Thank you gida, no? Sa Lunes may klase o wala, may ara pa, no? Philip Laurente, salamat man sa pag-monitor sa Minuyan. Will Van Espanyola Tikala, yes, tama kay Action Brian. Hindi na ni basta-basta nga problema watching Saudi Arabia. Sige, balikan ko karon ang iban maka-aksyon sa aton nga pagpangalagan. Kaya na na-mention ko sa inyo parte simbahan. Kaya dito sa Metro Manila, why na to yasang misa, no? Why na sang misa bangod ti inabalang natawag naton nga sa COVID-19 gihapon. Tinami gani kay nagasunod gid pating simbahan. Kabalo kang simbahan kagang gobyerno sa nagliligad nga mga tinuig daw hindi ni mag-bout mo. Ang simbahan Katoliko kagang gobyerno Pilipinas no di mag-bout. Pero this time bangod sining COVID-19, diri na to nakit-an nga ti dapat magsuporta gikita kun ano nga tikka nga ginahimo sang gobyerno. Wala ito sang misa pa, no? Diri sa aton sa Bacolod, sa Diocese sa Bacolod iya pamangkot man kita kung anong sitwasyon tadi daw nga wala tadiya sang positive. And that thank you gid kay kita sang positive diri sa aton, no? Pero ano bala ang mga precautions man nga ginahimo sa mga simbahan naton? Ang ipalayag ko sa inyo, Diocese sa Bacolod la niya, under sa simbahan nga yari diri sa Diocese sa Bacolod mga kaksyan. According ya kay Father Chris Gonzales sang Diocese sa Bacolod, subong nga gabi may misa pa until buwas Sunday. Sa Lunes, may meeting sila ni Bishop. Why pa siya kabalo kung ano mangin desisyon ni Bishop, no? Why pa siya kabalo kung ano mangin desisyon ni Bishop kung may mga misa pa sila the following days sa diri sa syudad sa Bacolod. Tanan nga mga kasimbahanan nga under sa ila kung din man di sa ano nga mga barangay diri sa Bacolod, no? Kag ginasunod man di sa subong sa Bacolod ang distansya nga tag isa tubtob duha ka metro, no? Sa simbahan agod nga ti likaw gihapon. Ang holy water ginaislan ini sa everyday. Depende sa tawo kung gusto nila maghikap sa mga naka-display dira, no? Sa sulod sang simbahan mga kaksyan. Para sa dugang nga hibalo naton, ari si Father Chris Gonzales aton sining interview sinigid lamang nga gabi. Ang aton nga misa padayon na sa tanan sa idalom sa diocese ninyo, Father. Okay, daligid lang kay do diri kita sa utod.
dira pa siguro nato madesisyonan kung ano kita ang wisdom halin sa mga kaparian kag obispo no sa Lunes. So subong gabi hasta buwas may ara pagyapon misa antanan. Yes, so as far as I know no sa akon niya nahibalaan pero so sa do amo pa na sa gihapon no wala pa man kapagwa ang obispo sa iyang mandate pero sa gihapon i-strictohon naton implementa ang papanaog sa aton sa CBCP o like wala sang uyatay sa kamot kalawat sa ba puti sa kapang no mga musin. Okay. Ang distancing ya Father? Yes, dala na siya social distancing. Siyempre wala na yung mga bisa, no, mga musina. Okay. Dira sa aton sa simbahan Father, ano man may mga scanner man kita da, ano nga sitwasyon sulo? Wala tasang amo sina nga mga pasilidad diri no. Amo na gani panawagan naton kung ikaw mismo yan napagan mo nga daw indigid maayo, paiway ka na lang no. Dali gid lang. Okay, balikan ko Okay, daligid lang pasensya gid mga kaaksyon Okay. Okay. Ang distancing ya Father. Yes, dala na siya social distancing. Siyempre wala na yung mga bisa, no, mga musina. Okay. Dira sa aton sa simbahan Father, ano man may mga scanner man kita da, ano nga sitwasyon sulo? Wala tasang amo sina nga mga pasilidad diri no. Amo na gani panawagan naton kung ikaw mismo yan napagan mo nga daw indigid maayo, paiway ka na lang no, mag self quarantine ikaw no to be safe. Okay, ang holy water tiya Father kumusta? Gina-islan nila. Pwede lang sa check na. Pero kung wala man kung hindi mo yamatsag mo do hindi kinanglan mo magano sa holy water hindi lang no, hindi lang. No. Ang pagtandog ta Father sa mga mahal mga birhen tada, mga statue. Ginabawa na hindi man siyempre hindi naman ma-impose na sa mga tao pero kung pwede lang likaw lang. Lastly Father, since nga daw nagbalik liwat ang COVID-19 nga daw nagdamo ang positive, nagjutay ang tao sa misa diri sa aton Father dira sa inyo. Sa so far wala ti kagapon pang katapusan ko nga misa wala ko kalakita subong adlaw kay out of the city man ako. Pero ako paglantaw daw regular man lang sa gihapon. I don't know kay subong manog misa ko alas 6. Way ko kabalo kung ano kadamo gid. Kasi amo pa man gyapon way ko kabalo. Ay sige. Again Father, imo advice liwat sa aton nga mga sumilimba. Sige, ako lang yan maging mahinulungon lang Japon, no? Hindi niya para sa imo lang kauglingon, kundi para man sa iba, no? So, hindi lang anay sa gilagaw kung unnecessary, no? Ang importante is nigleya to bas kugo nato ng aton immune system, no? So, eat healthy, stay healthy, no? Kag simpleng hygiene gid naton terme. Kag katapusan, matsag kong pinaka-importante, pangamuyo gid kita. Isa na lang gid Father dito sa Manila may ara sila sang live na lang misa diri sa aton ayhan anong posible sa Father mabalaan para sa Lunes. Lantawon ta. Basi madirama na padulong wala pan ko kahibalo. Sige Father, salamat mayng hapon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time la 7:42. Okay, amo to si Father Chris Gonzales makaksyon sa Diocese sa Bacolod. Pero while nag-replay kita sa iya siningatingog, may nagwa nga mensahe sinigid lamang nga gabi, no? Nga ti buwas nga adlaw wala na sang misa sa idalom sang Diocese sa Bacolod mga kaksyon. Tanan nga mga simbahan nila diri nasakop sa ila, no? Wala na sang misa mga kaksyon. Amo nang pinakabago kay interview to sa kay na mga last 5:30 abi, no? So maybe sining gabi nagpagwa na sila sang ila sining statement. So wala basta may mga mensahe to siya, no? Nga kuha lang gid ta, no? Okay, ari na kay nagwa na mo, no? Sige, salamat gid, no? News Direct kay sinila ni guro nga gabi gigin pagwa nila ang interview ko kay na mga 5:45.
Was way na misa, no? Diri sa Diocese sa Bacolod. I understand karon sa Action Eden sa area sang Kabankalan, i-check taman kung anong sitwasyon dito kay nagpanawag man diri sa aton man, no? Sa Diocese sang Kabankalan nga area kung kumusta mga kasimbahanan man to. La 7:43. Kung ano yung patrol, sirimat tiniyon, kay diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon, may mga malls kita diri yang until 8 o'clock ang ila sining kuha na lang ang ila sining store hours. Kag ang iba nagbukas kagina do tag las 11 na sang aga, no? Las 10, las 11, do mo sina late na bala. Pero basi may mga panibag o subong kuan, may mga panibag o subong abi nga mga ginpagwa dira. I-check naton sa Action on Defensor abi, no? Okay, magkuton ta section an kung anong sitwasyon. Okay, sa palibot sang Bacolod kay para mausisa ginaton. Okay, sige. Okay, unahon ko na lang section Eden Abuso. Sige, dire na lang ko anay section Eden Abuso. Mga balita around Negros Occidental ini. Kung ano mga balita niya like sa press conference kay na ni Governor Eugenio Lacson. Kag iban pa sa Cadiz to may 3 to ka pinasaway kuno sa mga PUMs kinyo. Kag kuno nung update sa kay Toboso Councilor nga nakitaan sa mga sintomas sining COVID-19 mga kaaksyon, no? Sining COVID-19. All right. Sige, check naton sa Action Eden Abuso. Okay. Yes, ma'am, nakuan ko na, nalawag ko na. Okay, thank you, good. May si Wito Kabalos Father na ginamlaw. Si Father Gonzales kinapag-meeting ko naman. Sige lang, okay lang. Okay. Adi bag-olan na kay nabasahan ko riyo mga 35 minutes pa lang na post ni. So una ko yung interview kay Father mo, na? Una ko yung interview kay Father. La 7:45 Action Radio Philippine Standard Time. Provincial Capital Reports. We have Action Eden Abuso. I-plastan na lang tanan nga balita Action Eden para ni sa benepisyo sa aton nga matag palamati. Mayong gabi. Action na Bray, pasalamatan gid sang tanano nga nagapabilin nga COVID-19 free ang probinsya iya sang Negros Occidental. Inibase man sa pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson nga ginpatigayon nga sa press conference kay nasang hapon. Kag sulo kay Lacson ginahulat pa ang resulta sang swab test nga ginpatigayon sa Tubala Action na Bray ang technical assistant sa isa ka miyembro sang Sangguniang Panlalawigan. Apang nagmaayo ng pamatsyag, gin-release na ini Action Bray sa hospital. Kag amo ni siyang babaye nga upod sa PCL man tong nagatrabaho bilang staff dira sa Sangguniang Panlalawigan Action Eden? Correct, Action Bray, 100% amo na siya. So from PUM na lang siya. Ginpapauli na siya Action Bray kay nagmaayo na kuno iya sininga pamatyagan. So, good news. God. Good news aton tanan-tanan, ano? Correct, Action Bray. Kag dugang pa sa bihak nga nagaubo, mas nagmayo man subong nga adlaw ang pamatyagan sang 65 anyos nga konsehal nga ato naman iya Action Bray sa Banwa sang Toboso. Nga nakabatsyag man sang hilanat kag may initial findings una-una Action Bray mo nga pneumonia. So nagpakonsulta ini siya, nag-attend man siya dito Action Bray mo sa Manila sa ining ilang seminar. Pero palayag ni Lacson kahapon Biyernes ginkuhaan na sang swab specimen ang konsehal Action Bray. So ginahulat-ulat na ang resulta pero so far kung Action Bray sunod kay Governor Lacson sa iya na baton nga report. Nga sa monitoring man, nagmayo na ning pamatsyag Action Bray sa konsehal. In fact, yan, kuno nangayo na nisang hamburger. Ba? Oo, nangayo na ba? Nagkambal si Governor Lacson nga, ambot lang kung nahatag sa iya ang hamburger yung nga ginapangayo. Pero importante, kung Action Bray nga di ang appetite. Action Eden, I'm sorry. Basta hindi lang ang hamburger nga sa unang kagat, tinapay lahat, ha? Hindi, lahog lang na. Wala na yan labot Action Bray. Pero di importante, dakugid ang smile kay ni Governor Lacson. Nga di, syempre, kanami, batsago ng Action Bray, no? Nga sa gihapon, COVID-19 free. Ini ang aton ginahaptangan sa karon nga probinsya sang Negros. Pamatian natin Action Bray, no? Si Governor Eugenio Jose Lacson. Manila. All passengers coming from Metro Manila starting March 14 to
2020, that is today, will be considered as persons under monitoring and will undergo a 14-day home quarantine as supervised by the Provincial Health Office in coordination. I think in Metro Manila now, they have declared everybody in Metro Manila as person under monitoring. Okay, so more reason why we should consider declaring also all passengers coming from Metro Manila as persons under monitoring. And we are expecting, since yesterday up to today, we're expecting really a lot of passengers because effective 12 midnight tonight, there will be now a travel ban for land, air, and sea travel to and from Metro Manila. So I'm calling really on, especially those coming in from Metro Manila to do a self-quarantine for 14 days, okay? Especially even if you're not feeling any sickness, even if you're feeling very well or you think you're in the pink of health, we still will require you 14-day quarantine. We really need your cooperation. This is a time that all Negrenses will stand up and fight this war against COVID-19. Okay? Just remember, the life that you can save may be your relatives. Na-action ba? Yung sang balman ni Governor Eugenio Lacson, nga umpisa subong nga adlaw naman iya, ginakabig ng PUM, o kung person under monitoring, ang tanan nga persona nga nagabot sa probinsya, gikan sa Metro Manila, gani nagpangabay si Governor Lacson, nga magkoopera lang action ba ang tanan, kasi ipay dalaw mang ilakaw galingon sa home quarantine nga ginatawag sa 14 days. Suno kay Lacson action. Pero Action Eden, anong manner sang pag-identify sini sa ila abe? Amo na ambal ni Lacson Action Bike kay pamangkot mo kung paano nila ma-monitor or verify gid. Kaya ambal Action Bike basta nag-abot halin sa Metro Manila. Tanan nga nag-abot halin sa Metro Manila considered PUM. I am understand Action Eden nga halin pa ni sang kahapon hasta subong na report ta ni sa Action Radio mo. Nga i-consider sila nga mga PUM persons or person under monitoring if you are halin sa Manila. Now, so posible nga nagkalat na ni sa komunidad man ang aton sini nga information since yesterday. So sa mga pamilya dira nga may nag-inabot halin sa Manila, please lang paki-inform sa inyo barangay. Hindi na kamo maghulat pa nga ang barangay pa na malibot sa inyo kay imagine mo ang sa barangay giling nga mga be hurt ni Action Eden ining barangay health emergency response team tawag sini. Pila man lang slak bilog gali daw tag 4-5 malan diti ko ng barangay mo karon may ara sang populasyon abi gara nga 500 1,000 abi paano nila nihimuon abi pagpangita sila. That's why nga ang family nga may ara na sang ideya sining PUM nga ini nga may maabot kamo na lang dagon-dagon to pa barangay. Kaya gining ginatumod sang gobernador ta para gini sa kaayuhan nato. In the first place, kung hindi ka manugid sa barangay and if that person ngalin sa Manila kag may ara sang coronavirus ina siya, una nga matapikan gida kamo mismo nga sa sulod sang panimalay Action Eden. Klaro? Correct. Ang Action Black, kay ti aminado man ang gobernador nga mabudlayan sila nga mag-monitor sa mga PUMs kun bala. Naga-home quarantine gid. Rason nga ti nagapangayo siya sang bulig sa mga natungdan nga magsunod kag patihon ang mando sang otoridad para sa ikaayo sang tanan. Kay ti Action Black no ang balita nga umpisa karon tong ang gabi. Mag-umpisa na ning travel ban Action Black tubtob ini Abril 14. Sa pag-intindi ko gani Action Eden, ang coverage ang ginamention ni Gov, ang mga tao nga nagasakay lang sa eroplano mo, panaog di sa aton sa Silay Bacolod International Airport. Action Eden? Yes, Action. Tikay ang bread ko, iya kag ang banagoy, under ni Bacolod?
Yes, correct, Action Bray. Basta ti, possible may ara man iban man bala Action Bray nga, wala lang takabalo, may mga entry points man. Basta kooperar lang ko Action Bray. Basta kuhalin ka sa Metro Manila, be considered as PUM kagid. Kagkabalo man kita nga nagasinakay da sa barko nga ina, hindi man na bakulod non tanan. Ang ibang dira taga negros ginaya, hindi bakulod lang tanan-tanan. So bakulod may PUM man silang announcement halin sa Manila Action Eden. May diya ka, duway no? Do wala pa siguro Action Bray, pero umpisa pa malang kagapo ni Action Bray mo ti manood ta naman sa updates naman sa gaton ng mga health workers. Pero speaking of PUM Action Bray, may ara iya sang tatlo ka mga nami itikon nga mga tatlo sa 47 Action Bray ka mga PUM sa syudad sang Cadiz. Ang gipakaduan sa alkalde sa mga kapulisan kahapon nga adlaw kay Tisro kay Mayor Patrick Escalante Jr. Nakalabot sa iyang report nga ang tatlo ka PUM Correction Bray ang wala naga-home quarantine kundi nagalagaw-lagaw sila iya. Simpleng buhay ha? Yes, simpleng buhay Action Bray kagang lain pa nila kay suro kay Escalante nakalabot sa iyang report nga ining tatlo ka PUM ginakadlawan ni nila Action Bray ang mga opisyal sang barangay nga nagasaway sa ila. Tiway na ginarespeto no? Ina nga mga tao ya mga kuan na ganiya inabalang panulok nila sa ginahibong at ikang karon sa gobyerno lahog-lahog lang gyapon. Pamatyag nila sining virus nga ini doy na blang sa isa lang ni kapulo di na magsaylo sa isa pa kapulo amo ni gurong pamatyagan nila nga yung pa nilang barangay. Ang papel diri sang PNP pang pusasan na isla dayon ano pang ginahulata? Kaya mo nang hambal Action Bray no sang iban nga ang iban ga overreact lang ko no. That's why nga sila ya malagaw-lagaw sila ya danay. Hindi ka maghambal nga I'm sorry Action Eden ga init ulo ko basta mo sinimo. Soliton ta kabuhi na ang nakataya diri na. Amo nang pinakasimple ng intindihan ta mo kabuhi na ang nakataya naton diri. Kung kamo naga-overreact lang yapon pananawan nyo sa ginahimo sang gobyerno, i-check nyo ba yung kakatabo to sa China, Italy, kag South Korea, nga ginatos-gatos libo-libo na tong nagkalamatay. Ti ato, ang nagkalamatay ito, ano to, joke lang to napatay ito, mabuhi ito sa laliwat? Correct. Amon Action Bray, tapos nga suno sa alkalde, impakatuan niya ni sa kapulisan para mapaathagan ang ginahimo nga pag-istrikto para sa pabalusong tanan temporaryo lang ni 14 days lang nga home quarantine ang ginapangayo para man sila hindi lang sa ilay ayo kundi pa sa tanan. Ano ni sila galibod ni isda ga balibod saging daw hindi gidya ka kontento nga magsulo standby anang gakatol gid ang mga dapa-dapa nila sini ano ni palangabuhian nila isang kahig isang tuka anong sitwasyon? Wala na palayag ni Mayor Escalante Action Bray no kung ano ila trabaho pero tisulo sa iya report niya nagalagaw lang gid sila sa gihapon. Hindi man niya typical o kun ano guro ha nga typical ba lang nga lagaw nga yaga bala Action Bray that's the term pero nagagwa gid bala sa ila puloy anti kabalo naman kita nga ang transmission daan kung malabugan ka lang na Action Bray no sang lawan kung makahikap ka da sang person infected although nga ti COVID-19 free ang Negros so mas mayo nga likaw na lagi sa gihapon Action Bray. Kabay pa nga ang akon lang pangamuyo sining tatlo kon hindi gin man kamoya mapugnan sang mga barangay officials naton dira basi imab kamo sa mga neighbors nyo, mga tupad balay nyo, kag makastiguhan pa kamo? Amo na lang kabay pa nga, hindi na niya pag-hulton, Action Bray. Nan? Kaya daw mas lain, pag inakay, ti kumadumduman, tadaan ang palayag, tubala ni Presidente Rodrigo Duterte. Then ang palayag niya, Okay, ang ato, mala direct na explicar tayo ng mga PUMs. Magambal kita PUMs, person or persons under monitoring, naka-home quarantine ini sila. Meaning, standby kamo dira sa inyo balay sa sulod sang 14 dias rather kag kuan kamo panilagan kung anong inyo sining nga sitwasyon. Dira lang kamo sa kwarto nyo kung isipon gid gani hindi kamo pwede maka istorya dira face to face sa inyo sining pamilya kung pwede lang mag-text lang kamo anay dira ka lang sa kwarto mo pamilya mo ra sa gwa para lang gid nga ti ma-secure na to ng ining virus baka di na mag-laptop pa. Action Eden. Action Bray, kaya ti kumadumduman ta to bilang hambal ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya public address to Action Bray nagligan niya Thursday.
kung hako no ang nagpositibo na sa isa ka barangay, ti may barangay quarantine na nakapati kayo noon. Ti kabay pa na although COVID-19 free ang Negros, hindi na action bribe wala hulaton nga mag-worst comes to worst na bala nga scenario action bribe. Action Eden? Action bribe. Pensyindihon tas laliwat. Maghambal gani barangay quarantine na, meaning tanan nga mga tao nga ara sa sina nga barangay hindi nakagwa kag hindi naman makapasulod sang iban nga mga tawo. Para sigurado, do i-lockdown ka muna. Dira lang kamo tiyog-tiyog sa barangay nyo, tikon mag-barangay quarantine na kamo, ano may piktuhan una, talaga buhian ni, duwa lang kamo da, ang nagtinunto or nag-positive abi, halos bilog nga barangay na piktuhan sang dungulis nyo. Oh. Correct action, Bri. Amo na kay ang iban, wala sila kumbaga action Bri sang full idea gid sang ginatawag nga home quarantine or barangay quarantine or municipal na action Bri kung maglambot man gid sa amo na nga level. Pero sa kaina gani action Bri kon kagapon nag-start naman sang sang pang disinfect ang syudad diya sang Cadiz. Sila una-una gid action Bri sila nga merkado sa mga parks, mga playgrounds nga masami ginatiniran man sa mga tao dito sa ilang nga syudad. Subong naman nga adlaw kay wala sang opisina sa ilang nga City Hall action Bri kag other government offices. Nagpang-disinfect man sila kag adlaw. Pero actually din gusto kay balon kumusta tong tatlo nagpahimuyong na to sila? Ang tatlo to action Bri nagpahimuyong na to sila kay ginpataga na to sila sang aton kapulisan. Kaya actually gani hambal ni Sir Mansueto kuno kay Mayor Escalante mayor ng Dakpunta ni sila galing kay kabudlay action Bri kay base kun PUM sila tapos dalon to sila sa police station kasi dito naman sa sulod ang magkalalatnan kay wala pa sang complete gid nga facility para i-hold sila dalon sa ospital galing kay PUM pa lang sila action Bri kay mga dungol kun himuon ta PUI tanawon tabi karon kon mas din ang mas maayo mag PUI ka nga matiner ka sa ospital 40 o kon 14 adlaw o kon sa balay nyo lang makahalibuy-halubilo makalantaw ka pa TV tanan mahimo mo ba sa kwarto mo. Subong action Bri na ataga na to sila kay hambal ni Mayor Escalante ang monitoring ni sang 47 action Bri si Ms. Truman Goro sa other nga cities and municipalities na may PUMs, aga, kagabi, action Bri, ginakatuan ni sila sa mga health workers para man i-monitor ang ilang mga vital signs. Amo na ganing tawag naton nga ang gobyerno nagahimo sang tikang subong agod nga hindi na mag full-blown pa bala ining coronavirus nga ini. That's why nga magkooperar kita kag hindi ta nasagi pagka-criticize, hindi ta pa kasagi ka yaguta ang ginahimo sang gobyerno ta kay ang gusto sang gobyerno ta nga hindi na ta magpariho to sa China, Italy kag South Korea nga ti subongon ng hampol gito sila sang problema kay ti damo gito yung nagkalatulugan action Eden no. Correct action Bri. Amo na balakis ang budlay man sa mga tao action Bri no. Wala ta man gina lahat pero may iban bala nga di nagahimo sang tikang ang mga LGUs ang gobyerno nasyonal. Pero kung may ara gani action Bri sang may naman mareklamo naman sila nga. Gobyerno naman ang lain. Gobyerno naman ang lain. Correct. Ito wala ka kabalo action Bri no kasi mo na lang ibutang ang imo nga kaugasan. Kung ikaw gruma presidente sa Pilipinas, kung mahina-hina lang imo sinibing nga pahanunot no mahikog kanimo. Dibla na inablang daw kanubo sa imo binga huna-huna man. Matyagan lang guro daw una kapaya kabits balayan kung maginamo ning sitwasyon action Eden. Ang bugin action Bri kada post mo dalang kada hambal mo ang mga tao nga bashers may hambal gid action Bri. That's why. We understand man. Ilain man opinion action Bri. Pero tita hindi lang mo pagpabayaan. Naso na lang ng mga bash danay unahon talang danay ang pakig-uno kag pakig-isa kag pag-cooperate gid action Bri. Yes, President. Sa aton nga government. Mapadlagan ko. So nagdapang disinfect sila sa Cadiz na naya? Yes. Anong gingamit nila nga mga chemical dito action Eden para naga-monitor subong naton nga mga LGUs man mayos nila ini? Action Brian Bali Mayor Escalante. Every 20 milligrams ang Zonrox no. Isa na kalitro nga tubig action Bri. Pwede na nadayan kay base man nila sa mga health authorities
kag epektibo ina bilang disinfectant. Ginulit, Bray, ang spray na bala. Kita mo lang sa para na sa mga puno na Black Action Bray, no? Iya naka-DA. Amo nang yung gamit nila. Okay. Pang spray. Nila sa Gakadlaw ko kayo sin ko. Ang Sunrox ni boss ni mataasan ni presyo mo. Ako na mo na maubos. Amo naman ang pangitaon sa store kay pwede gali ni magamit para pamatay kagaw. Siyempre ginahabon tayo sa pinggan, tayo nakaon ta pinggan eh, no? Nakaon ta pinggan, dito nakaon sa pinggan. Pero why ko diyan nagabaligya sang Sunrox, pero kung mabakal giman ka mo da for the safety na ton tanan, why not? Action din. Precaution right, pero siyempre dilinan nyo man ang iban. Oo. Kaya mo na ba validation bright, actually ang Pinoy grabe gid ng positivity action bright. Iyang ba silang may ara ko no, ari i-share na lang siya ba yan? Yes. Nagabal nga. Nagpa-check up siya sa doktor. Nagabal siya nga, Dok nga, naging PUI ko. Kay di kumpleto mo ko kada minuto kapang alcohol man ko. Amaya, hindi ka nagkadwa. Nagkadwa mo lang ko sa usarana mo. Nagstorya gamay sa akon nga tupad balay. Yung bali naging PUI ka, kaya yung tanan ng alcohol, ginuubos mo tupad balay mo, wala ka pang alcohol. Sila ang nagpositive, gani naglaton man sa imong yapon, ti makasarang ng alcohol ko nagpositive ka man. Online sa... Ano to? So malang pindot ko kabala ka. Bot na nun isa. Pero tayo mo action ba, consider mo man ang iban nga tao. In short, hindi magdinalok Amo ginasyon ba, kagang lain da, kung ubuson mo, tapos kung in-times ka kinanla na gid, bligya mo yung musang mahal niya. So, hindi na gid insakto. Sige, matiyan na ba si Mayor Bear? Pamati na to si Mayor Patrick Escalante Jr. So isang kahapon, nag-convene ko sa aton COVID-19 na task force, kaya may mga reklamo na sa akon, nakalapot na sa talatapan ng isang aton City Health kag sa Mayor's Office, na may arak yung PUMs na hindi mapugan, nakadlawan na nila ang mga BHWs na aton, mga tanod sa aton na implement ng kahapon ng PNP. Kaya na-identify ito sa doon, tatlo malang ito silang daw medyo matulutig ang ulo, pulis kahapon with a strong word na this is not for us, this is also for you. But I hope na magpati kasi medyo may pulis ito. Kay pulis hindi siya magpati sa imo, ano ay mo ta, kung may tinakuta, ipunta ko kasi wala, kasi maglalaktan ko sa police station. Indeed, what we will be doing is mabantayan na lang sila, sulod sila balay. Action Bray, ati mo to, kabay pa ang tanan Action Bray, magkaisa. Amo ginapangita Action Eden. Simple malang nimo. May naga-rebattle sa akon ganiyo. Hambal yati what if Action Bray kon ang imo nga pangabuhi galibod ka lang nga isda, no? Galibod isda, saging. Di sa mo sini nga sitwasyon, siya basi mapatay na sila sa gutom, hindi sa virus. So, magamo sa nga situation, ang gobyerno ta, may mga napaina na nga mga, subong ari pa lang tayo sa community quarantine dito sa Metro Manila. So, kung mag-lockdown gid man, why taniya ginapangayo, Lord, why kami ginapangayo sina? The government has the resources nga himuon sini nga paano buligan ang mga tao nga isang kahig, isang tuka. Sigurado ko, ang SSS na to, ang nabasa ko kahapon, may mga bilyones na to nga gina-prepare if in case game action eden mo. So, mati kita sa balita. Hindi kita magatag sa conclusion. Kaya ang balita, otoridad ang aton sundon. Action Eden? Correct. Action Bray, amo ginada. Amo na da. Kay kon pamati lang taway takabalo pa sang next nga move sa gobyerno tahatagan ta dayon sang conclusion dira nga ti amo na nang last dayon nga word mo. Ti why the pa buttons na? So we need guro to mangin vigilant gyapon kag we need to hintay sa mga panibag-o nga mga statement kag mga mensahe sang aton otoridad, no? Kay may ginahimo gini sila nga tikang hindi sila gusto nga napatay kay moya sa gutom tungod sa virus ni kundi daw kakladlawan pagin. Action Eden? Hindi na action Bray pagulto sa nakabati subong sa aton. Kabalo na sila nga kung pasaway sila. Pero naman sila ni Action Bray kag ni Action pero ginarespeto ko nang ila sini nga mga komento. Kay ila man na iya mo. Yeah, each one of us may ara sang kagalingon nga pananawan Action Eden na respect ko na. May problema. Yes, kita Action Bray. Pero tiyan mo lang na consideration ng Action Bray kag cooperation. Yes, kay kon sundon tagid ang aton pagka Bertoldo ati magkalaubos ni. Dibla?
Kasi sila lang mo na joke. Wait na gina pa ngayon. Naman lang daw pananawa na kung hindi kita magsinunod, may kaugalingon, tanga pagpatis kaugalingon, tanga ti salaman, tino matabo na to sa aton karon abi. Di way gid tadangtan. That's why we have president, vice president, we have public officials nga mo ni aton sundon tas lakay sila maihibalo ko na dapat himuon ta. Kung si Kuya Kim pa, ligtas ang may alam. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eden. Ay ginbiyaan mo ko, hindi ka nagpaalam. Naputo lang linya mo. Plus 8, Action Radio Philippine Standard Time. Salamat. Salamat. Ay pagli ka extra gali, no? Ara na siya. Action Eden. Ay nako. Sa iyo. Ikaw ay nagbalik. Action Braya. Kabay pa. Sana all gid Action Bray mag-operate pangamuyo gid no. Yes. Kaya hindi na ni mag-laptop Action Bray kag mauntat na. Nauntat ko nako gani pagustuhan niya. Lord, subong nga gabi hikapa na sa imo sa bulawanon nga mga kamot panasa ini mga ang virus nga ini kag buligan taning nagbalatian nga mag-alalayo dayon ora mismo in Action Eden. Yes, because nothing is impossible gid Action Bray. Sige lang nga pangamuyuan ta ni Action Bray. Yes. Hindi na ta magbasol pa sa Ginoo kung ano da. Ang aton niya, ang ibang dang ginabasol pang Ginoo kung isa. Siya mo na ning ginahimo sa aton kay makasasala ta mo ang Ginoo hindi gusto nga magproblema kita. Di Action Eden sino ang Ginoo gusto nga buligan kita iya nga dito problema sa kalibutan nga ini. So ipaiway ta na ang subong ang basulay do hindi bala welcome Action Eden no ang binasulay no sa basol sa gobyerno, basol sa tupad mo na, basol sa konsino kung ano na lang grandstanding PY tadi yellowish ka man kung ano nga color kada ano nga political party kada please lang ihaboy ana na sa basurahan Action Eden. Correct Action Bray ka mo lang balila sa sunod na lang nadamo pa chimpo mo matapos ning virus alahan ang tanan mo nga bash Action Bray pero sa subong ang kinahanglan especially sa aton mga frontliners kag gobyerno Action Bray amo ning suporta kag kooperasyon gid sa mga panguluyo. Ano na ginhatag mo sa akon man explain ni karon be. Thank you Action Eden. Yes, Action Bray balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action Eden Aboso balita gikan Kapitolyo Provincial. I-recap ko lang gamay para sa mga late tuners naton. Until this moment of time, the Negros Occidental and Bacolod, we are free gihapon sang COVID-19. Meaning, wala sang positive diri saton sa COVID-19. And that's a very nice news tonight, mga kaksyon nga aton mabatian diri sa aton nga pagpangalagad. And the person, ang girl, nga nagatrabaho bilang isa ka staff dira sa Sangguniang Panlalawigan, nga naging PUI last day, yesterday o last 3 days ago, nag-downgrade na sa PUM. Naging person under monitoring na lang siya. Meaning, wala siya sang coronavirus. Kag mga nakitaan to nga ubo-ubo siya ano yung sitwasyon, it's normal nga nababatsyag niya sining panahon. The Konsehal from Toboso, palayag Action Eden Aboso, based man sa palayag ni Governor Eugenio Silacson, nga normal na subong ang iya sining pamatsyag. Bati, salamat Ginoo for the healing no ang ginhatag diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Again, basig malikop mang bugos nga kalibutan Lord ubusan na lang ni dula ang virus nga ini sining panahon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga late tuners man diri sa Bacolod, suliton ko, buwas wala na sang misa sa tanan nga mga simbahan sa idalom iya sang Diocese sa Bacolod mga kaksyon. Catholic Church sa mga Katoliko dira wala na misa starting buwas nga adlaw and wait kita sa notice abi kun san-o no. May mga schools naman diri nga mga private schools nga way na sang klase nag-suspend anay sang klase starting on Monday. Kag wait man sa further nga notices man ipagwa nila sa mga parents dira. Alawagon ko ni karon ng mga private schools nga ini kay para at least may ideya kamo dira
kaya kabataan nyo, hindi nyo na pag-ipadala pa sa mga buluthuan on Monday, and hindi nyo man pagpalagawon. Okay, libre sila. Amo na ginhimo nato ni, or ginhimo sang management, sa sineng buluthuan, nga wala sang klase AB, para mag-stay at home sila. Diras lang di maggagaw-lagaw, libot sa kundi nga mga lugar kay hindi dapat paghimuon mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Las 8:13. Pagbalik naton karon digudugay, i-check naton syudad sa Bacolod. Gadi naguso subong alcohol action JM do way nagid kuno no. Way nagid bilin sa mga drugstores no, sa mga department stores. Dito sa Metro Manila, ipatuman na to gani ang mga malls action Nelmar. Way na di na magbukas starting buwas. Way na sa mga malls nga magbukas didto. Magluwas gid lamang kung may ara sa drugstore sa sinang mall, dapat ang drugstore ma-open siya. Department store na blang balaklan mga pagkaon dapat open lang gid siya. Pero mga inang mga baligya nga mga bayo, ako na way na, hindi na pwede, bawal na dito sa Metro Manila. Amo na ditong kakatabo subong. So dito na lang na dapat hindi maglambot na diri sa aton. Pero diri sa aton may mga initials na ganing mga malls na ton diri nga temprano na sila nagapangsara. Kag nagabukas sila late naman. Ate, may mga gani nga nagabinuligay kita. Las 8:14. Pagbalik ko karon standby ka mo na kay-check na ton patrol election and defensor kanong sitwasyon karon diri sa syudad sang Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli,
banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Magamugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Yung banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Itaulog na na'y sagsag anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Una sa aksyon! Sige, daligid lang, no? Gina-i-check na ton, Abi. Anyways, endorso ko sa inyo ang DTX 500 mga kaksyon. Ano? Ining DTX 500, dako nga bulig sinigon mapanubo ang level dira sa inyo sining sugar. Delikado ini, no? Nga mangin diabetiko, ikaw pila kadlaw sining diabetes nga ini. So, dapat mag DTX 500 na. Kag, of course, no? Ini siya mga kaksyon, may kompleto nga management sang liver detox kagiban pa dira nga pwede niya mabulig sa imo lawas. Okay, dalag lang kay gina-try ko contact si Mayor Bing Linardia Sinimatinion. Mapabulig ko di action names karon ano. Sige, manamyaw ko anay sa aton sinimatag palamati kay GINN subong nagamonitor da no. Salamat gid. Good PM action bry sa mga POI kag POO, kooperar na gid lang kay magpakatig-a pa sila. Sila pa mismo magpalala sang sitwasyon, monitor lang ko sakay pauli ka, spray lang ko o pray ko lang nga magnegatibo sila, salamat gid. Ba, amo ginatanan ginapangamuyo naton. Si Inday Blaza naga-monitor man, si Madam Grace Foss Araman. Kung ako lang dahon goro kabugaw pa pumilo kuno lagaon kag ipanghugas kag alibhon. Bakit mayo man nga suggestion ano? Si Madam Ophelia Galiro RC or Galiro, no? God is good all the time. God is love. Prayer is powerful. Ligaya Osorio, may gabi action bright. Amyaw lang kami kay Nanay Thelma. Dira sa Puyas, Murcia, naga-monitor gid siya kada gabi sa program mo. Salamat. God bless. Si Borza Gom, hakugana ang tawo nga nagapamakal ka alkohol nga kinarton. Si Wilvan Espanyola Tikala, ha. Laban gid saka naman yung presyo pro. Sa Sunrocks to. May gabi, Action Brian, monitor lang kami di sa Providencia Subdivision Alihiso. Salamat. Jose Ryan Lirasan, Kiachon, haslo nga pang na imo, ikaw natakdan, ikaw padungol. Pagka mango maniklase tawo, di mo na gani nga dapat sunod ginisla. Si Mirna Istrao Plialda o Playda, pudlay plido mo na. Action Brian, mayo ni sa mga PUM nga tiga ulo, pangamuyuan tagid nga mamati base gin tukri mana sila ni taning nga sige lagaw kamo ilapta ang weapon ko kailinit. Good evening. Salamat, God is good all the time. Kung mo akig yung mga tao sila. Bia Jonathan Araman naga-monitor. Migo ko Ponce naga-monitor man no. Ispe. Si Inok Bikho. Hello sir, ask ko lang po kung anong last biyahe Bacolod to Jensan. Please po pakisagot sa stranded kasi ate ko dyan sa Bacolod. Sige, check na ito. Hindi ko, medyo layo kami subong sa ano. Sige, try ko lang pero hindi ko kapromisa. Madam, I'm sorry. Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man. Greet lang ko no si Bishop Patricio Buzo na. His birthday today. God bless. Salamat. Happy birthday, Bishop. Si Trixie Busio naga-monitor man. Jim Kibrar Saldua. May live mass tomorrow sa radyo. Iyayamuhat niya. Liberty Beniten Obaldo, monitor lang kami diya sa East Homes 4 Mansilingan. Okay, sige. Girlie mi atong Salazar, si Alex Alphabito naman, mga UE na yang mga gakontra kag nagapakamalaot kung anong ginahimo sang gobyerno. Hindi gani katong hol bugas tupad balay nila pro. Hay. Gusto. Action naman sa'yo, karisimo diri lang kay base di siya magsabat black on dira. Kay kinagayo gid siya.
Pero kung magsabat na siya, ora na. Sige. Okay. Kabalo ka, may balita kita diri sa Bacolod para ni sa mga estudyante. No? Hindi lang kay sa mga dahil lang kayo na-check na itong sinimatinyo. No? Okay. Ara na. Okay, we have on the line. Online sa firing line. We have on the line Mayor Bing Leonardia. Mayor, good evening. Hi, good evening. May gabi sa mo. Yes. Brian, Action. Yes, Action Radio. Yes. Gusto naman niya katapo dahil ngayon kay Madam. So, yes. Katapo ng Action Radio. May gabi sa kanang tagpala natin. Yes, Mayor, Yes, daw nagpagwa ka ng isang bago nga EO, subong number 20. Ini may connection na, Mayor. Go ahead, Mayor. Yes, ang una, ang EO nga pinagawa na mas mga daw, ang una din siyang parte sa mga PUMs. Ay, okay, no? okay. Mga persons under monitoring. Aha. Kaya tungod nga nakita na muna kagbabatsaga naman ang reaksyon sa ating pumuluyo. Kapisar nga nag-declare lockdown ang Manila. So, ang natural tendency, amo ang mga taga-Bacolod dito, naghingabot tuloy sa Tabanan. And that includes even my daughter. And she is also now observing voluntary quarantine. No? Now, tungod sina, though damo sa nakabalaka sina. And we understand that maghugpa na sila tanan. So, halos hindi ito na marapalan. Yes. So, ini is addressed to our barangay captains sa aton mga BHERTs ng aton emergency response team sa mga barangay. So, pagbulig sa amon na mapaibalo kami kung ina ang mga nag-alabot. That means strict and thorough monitoring kita sa tanan. Yes. Para nga mabalaan natin kung diin ini ang mga nagkaragod to na mga mga nag-alabot. So, hello? Yes, Mayor. Go ahead, Mayor. So, at the same time, create them all. Actually, na-create na proging 45 kay inaging pamiting ko kay City Administrator ang napinggan ng mga opisina. And we have designated a 24/7 team para ng numbers sa executive orders. Pwede pamaagi sila i-report sa amon kag kung tanaw mo ginada dala na sa hindi lang City Health Office kundi pabalo na mo ang mga BHERTs na pwede kabulig sila ang Bacolod City Police Office. Yes. Pabalo man na si Colonel Binas kay may mga reports kami daw kutso pa man lang na may mga matawag na ritubado lang ang mga POMs. Muna budlagin. So, ini nga butang kinandan kung baga daw kinandan la kung i-ostracize ng aton mga pamuluya ang mga tao nga wala ka pati sinakit. Ama ko na makahagit na sa aton tanatanan. Yes, gina. So, kinandan sundon gid nila ang mga protocols ta. Kay agi nga tinguhaan tagid nga will continue to remain COVID-free. Yes. Sa Bacolod. So, ang isa niya tatiyon nga kung pwede palang maluhod ko sa tanan nga mag-ayo nga hindi gid kay isa lang kalupok ni perte. Diba? Kakulong ba? Anya Mayor, din nila blahog yan? Yes, in fact, atong pagtawag mo di mag-ulang sa akon. Wala ko kasabat insigida kay nag-text blast kami sa mga mayors na kundi ginapababalo ko sila nga ang Ligo City Solid sa amon ng binga organisasyon handa sa pagpamati sila
ang mga request nila, informasyon nga halin sa Malacanang, sa DILG, sa DOH, tinanan ibuligan disseminate sa amon opisina sa isang sekretariat sa LCP. Kay ang tawag ko sa akon nga message that this is an unprecedented challenge. No? Yes. Wala pa niya tabo, tabay pa hindi na magtabo sa liwat. Yes, mo ganang pangamuyo ta. Kung, as you said, hindi niya naglahog, kag abrahan mo ang television, international news sa CNN, mula na permit, latest ko kaya nakita, Gmail na sa mga eskwelahan pa lang sa Amerika. So, kag project nila, hindi ko lang pag-amarke do ka-alarming, hindi sa to, hindi ko gani halos magpati sa congressional nila nga inquiry. Milyon niya mo. Million of students. May isa, milyon yung possible na maapektuhan. Grabe, no? So, kag-ina, may portion nga isa ka-interview parte sa Italy. Kag atong ging-interview nila isa ka-Amerikana nga sa Bergamo. Kag gina-interview siya, halos hindi siya. Kay wala pa sila katilaw sa amuna nga kahintangan. Grabe, no? Hindi lang fear of harm or injury ang napalagyuhan mo. Kaya na, pwede ka makapanago sa iyong balay. Hindi ka kabalo kundi matupa, kundi maagi. So, mo na ang isa ka paman dapat i-apilar tapos pumuluyo. Nga, mabinguligay kita. So, yung mga retubado na pinanlan niya, padakop ka sila. So, mabalaan mo na sa aton kung i-intensify nila ilang investigasyon kag pangusisa sa aton mga barangay. Ang amon da rule nga kutob sa nag-abot diri nga halin sa Manila, kundi kay Manila affected area na dinaya. Metro Manila starting March 7 kung diin nagsugod ang first transmission nga person-to-person transmission nga diri sa Manila. Amo na amon basis. So kung nag-abot ka sa 7, you count 14 days. Kung nag-abot ka sa pizza 12, you count 14 days and so on and so forth. Yes. So kabay pa nga kamatian din kita sa atong kumuluyo. Kabay pa ang atong rehearse kabi nga ginaton mga barangay kapitan. I-posisyon din nila ni kag itiran ni. Kay tuig ang baha, ang sunog, ang ano pa da nga iba niya kalamidad. Daw mapalagyuhan ta pa ni. Kay nagkang pag-meeting ko mula sa disaster risk reduction sa Kadlaw, nagambal ko sila nga nakilita na ito kay may baha, may sunog, may ano pa. So wala pa niya natabo nga muna yung ato niya di na istoryahan ko. Kag hindi niya lahog-lahog kay di ta kabalo. Kag bisan si Dr. Drilon sang pag-press conference sa isa Kadlaw, gambal nga we have no templates for this. Grabe, no? Pag-unis. O kasi ang isa pa gila lang kung paano malumunta with all the technology kag mga bright minds all over the world, hindi nila madali ang vaccination sini. Yes. So wala din sa mga naghambal sa ato nga dasol nga bulan magawa ang vaccination mo. Yes. It will take about a year or even more. So balantayan, alandaman din. Okay. So kinahanglan din ang cooperation sa tanan. Kay nasa nga gan interview namon diri si ABC President Lady Gles Gonzales, ang problema subong sa mga BHERTS mayor amo ang nag-aalalabot from Metro Manila nga nagapuyo sa subdivision kay daw budlay sila ilocate kag daw gid may way sang chismoso nga chismosa nga may makasugid blas barangay nga may nag-abot daw. Anong mabulig ta ni mayor? May amo gani nga no. Siling sa gani kung pwede ka maluhod-luhod ko. Gani ba no? Mapilagid na sa pag-cooperar no kag kung ano pa sa konsensya. So, maapilar kita sa konsensya sa atong pumuluyo. At, ang possible lang mahalit. So, kung ara kamuda sa subdivision, maayong ini pangabuhi, kung ano pa da, buluntad ka mo. Yes. Hindi na ka mo yan hindi ka man, budlay ni sila takpuntunan mo. Kagkahapos lang yun sa
Iloilo. Kapos lang gid sa ginayo sang gobyerno, manunugid lang sila nga halin kami sa Manila, Mayor, di ba? Yeah, oo. Kaya, I don't know if it has improved, but natabuan ka, nagsakay ko sa aeroplano sa Pizza 4. Atong last time nga nagkapamayla kami sa command conference sa Malacanang. Pag-abot ko sa aeroplano, kay kalayo sa akon, daw ginahangos na ko yan nga masulod na ng dayon. Isa ko sa mga last nga passengers to board. So, wala man siya nagpa-fill up sa akon sa forma ng declaration. I see. Sa pag-abot sa aeroplano sa Bacolod, sa Sila Airport, gipangwa sa mga stewardess ang mga declaration forms. Hindi man ko ito nila kilala kung sino ko. Di wala ko kahatag at di bali wala mo lang. So, in other words, it could happen to others. Yes. May laksiti, manggali isla Mayor, no? Yeah, in fact, isa na sa maging take-up ko sa interagency because ang isang aeroplano, siya ihambal sa ako, wala na isang daw penal warning, pinasanction warning. Pero nadumduman ko kada ko magsuot sa mga kanya, ginapirmahan ko health declaration na nabutang nga sa revised penal code section 171 to 172. Pwede na considered falsification. I see. So, how I wish, I think it should become a law. If that is not a law until now, that's only kung may mga health declaration form that should be considered as a public instrument. Kung lang nga daw kung magkuhan ka instant falsification, kaya ako magdinutig dahil siya karoon nga wala siya naghalin sa China o sa Korea o hindi pa da. So, perting halit eh. Yes. Nautod si Mayor Bing, balikan tabi sa Mayor Bing. Kay ang ginamuno ito partito sa eroplano nga tiway mo siya ka-fill up gani. Ang ibanda paano masigurado nga ginapang fill up nila to sila gidto. Damo na blalas 8:40 ang ginaistorya naton subong with Mayor Bing Lenardia diri sa Bacolod. Ini may connection sa mga Yes, go ahead Mayor. Di natatunayon. Parte sa falsification. Sige pa ko hambali. Parte sa falsification. I mean, if people take that lightly and not give serious consideration, pag gusto lang sila kung ano sulat nila da. Kung magbinutig sila, kung magpabaya sila, okay man ang yapon. So, kailangan one of these days, kabay pa may isa ka congressman nga mahimo lay nga in times like this when you are asked by authorities to sign a declaration form that should be considered falsification if you don't answer it correctly. Something like that. Yes. I hope that happens. Timayo gida Mayor nga tikang at least basi mabokaran na pila kadlaw kag mahatagan na sang solusyon ang ginanga problema no kay kung i-trace mo na sa sinong i-trace nyo kundi among gin-fill up niya to damo na problema gid. Kay as I said hambal ni wala pa man yan na tilawan mo panita ka agi sini. So kadamo sang ginagaw testingan lang bala. So that is insofar as the Executive Order number 19 is concerned. Although maybe iban sina basta importante lang in summary is gusto ko lang kumapilar sa tanan nga mga ang matawag nato nga persons under monitoring meaning kung nagaling ka sa Manila, nagaling ka sa abroad nga may mga cases ng COVID-19. So palihog lang pabalo sa aton palihog lang kung wala ka di man nagiparahan, wala ka nakilala, wala ka na identify. Makuribong karandaan na yung sinupa ni Malay. Hindi na magwa kay hindi na hindi ka bala kabalo di na pa kuan ko gani di na pa ano ko ba ng parte sa mga physical
handshake and all this, kinanan bantayan tama na. So, as a rule, as of now, may I say this already, nga bisan pilag lang ni, kinanan kung mag-ilap na kita 1 meter apart. Yes. May distansya. I read somewhere nga dapat 1 meter in front, 1 meter sa likod, 1 meter sa ano. Tama yung wanay ng tanay niya, tamang kinamustahan na sakos niya, saan ka problema, kikadamo, kamusta. Mayor kaya mo. Hindi mo ba maibitar? Yes. Daw basi manginit, basi magsunggod. Kabudlay. Alang-alang mo nga likawan. Oo, we stop that practice in the meantime. Aha. Pero yes, Mayor, diri kita sa EO20 mo, anong declaration mo sa classes diri sa aton sa Bacolod, Mayor? Dira man na ang isa ka kausa sina is iniman ang pag-abot ng mga kuan natin kay kamo niyo going back to March 11, nag-meeting kami upod sa primera sa education nga DepEd. Tapos, daw ato ya mismo ang si Superintendent Gladys, ready na siya magpasira sa klase. Although, because of administrative and other considerations, ang guasa to nga isira ng klase sa 20. Now, nag-meeting kami sa mga private schools, mga colleges, mga 60 kabilog ay nag-attend sa ito mo. Pero ito ang may ito kay ito itong presidente sa NAPSIA mismo, si Matt Molina sa SCI. Now, sa proseso nga diskusyon kami sina, may ibang sa ito si ilang nga nag-ayugid nga kabudlay ko nila ang taton kay kalawit pa sang calendar days. Nag-umpisa sila, iba, wala yung nag-open sa June. So, kulang kid ang simpo. So, sa Malawig, itong istoryahan ay naghambal lang siya. Ikaw na desisyon, Mayor, no? Kag-guessing ko, pero because of the pleadings, daw compromise atong imbutang ang closing sa Pizza 27. So, ang elementary public schools sa 20 mauntat. Ang mga private schools sa 27. Okay, amutong kayong tangang sa 17, 11. March 11. March 11. Now, ari karon kay nag-abot ang lockdown sa Manila. So, kay inaya, lain na ang klima. Sila nagapangayo mo tato na gulpi. Mga principal na. Mga nagtawag na kami ang siya report sa akon. Nagit na siya nga may mga eskwelahan na nagdeklara na hindi na sila. Hindi na sila mag-resgo, 5 pagid kadlaw. Bisan, 5 na kadlaw, dako na nag-resgo. Diba? Yes. So, as ng pediatricians, ang ila asosasyon, nagsulat din sa akon na pangabay niya, ang kato na lang ang kwan, ang pag-sige sa eskwelahan kay tungod na sila nagkabalaka man sila. Yes. So, dito makita ang seriousness of the matter. Muna nga nagkuhan kita, kita kaina naman another executive order nga classes be suspended immediately. Yes. And also meaning, so good subong adlaw, as we pinagawa na namin kaina sa kwan, pina-release na namin kaina sa mga outlets na kakabay pa nga na pato na tang kadamuan kiti daw modern naman ang social media. Yes, dasing lang. So hopefully, abot kung nakaabot na sa inyo. Yes, Mayor, ari na sama. Ari na gid.
O sige, si Mayo kay at least nakabalo ng tanan. Yes. Kag daw ako pagtanaw, gusto naman sa tanan na muna eh. Yes. Kay halos na nagkahangawa na gid man eh. May I just emphasize this again, no, for clarity sa atong pumuluyo, na bisan ganit sa graduation, ang issue sa graduation, subo man to, masakit man to. Yes. Kay tidak bla na-realize namon nga daw ka-ironic nga tungod sa isa ka declaration ang dito sa meeting kami nga sa isa ka eskwelahan, without mentioning names, nga kagamay lang siyang ila graduates. So something like mga 70 lang ka-graduates. Pero ang ila OFW nga mga ginikanan do 15 kabilog. Uy. So nakita namon nga kung mag-graduation, kung gadamo ang graduates, gadamo pag ang OFW nga mga manugpuli diri. Matambong gina eh. Matambong gid mo that is isa ka bagay nga ginapaabot ko ging pangabudlayan sa so kasi ko gani sa media so what an irony and what a tragedy that si Nanay Cristata ay nagkatuto sa abroad para makagraduate si Nonoy kay Sinday. Di ba? Tapos, anay karoon nga mag-graduation na, hindi sila kakadto. Kag kung makadto sila, kag mag-quarantine sila, ano yung ilalid credit siya? Gusto nila. So, the best thing to do at that point in time, I believe, moto kagula man sa mga object, yung set na, yung cancel na nga mo ng mga, let me say this again, no, that especially sa Timpo, sa to sa nag-istorya kami sa mga academic, the word we use is suspended. Kaya we are still hoping kung mag-ayo ng tanan, pwede ka ka-graduation, di ba? Pwede ka ka-graduation pa. Amo man na subong bisan sa ining executive order nga bago, ginapili namon sa discretion sa mga school authorities sa pag-intindihanay sa DepEd kag sa CHED kung anong mekanismo nga mahimo nila sige pang paras na. Although, of course, in principle, tani, pwede online, pwede sa sa internet lang. Pero hindi man tanan ng internet. Gusto na. Kung sa Amerika, laban sila may internet and so on and so forth. So mansig ideya ng anay. Kag kung hindi, wala din natapos yung lesson plan. Kulaton na lang nila mag-normalize kag sa puson. Talagsama lang ng mayor Hindi man niya kay kada tuig katabo ni teno mo na karon kay mo ning sitwasyon ta consideration na gid lang pangitaon ta di. Wala na. There's no choice but to kag Mayor. Nadula si Mayor, balikan tabi si Mayor abi. Diri na kita sa kwan mo. Nautod liwat. Naupod liwat si Mayor sige. Diri na lang kita kay Mayor sa suspension sang klase diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Ang klase suspended na, no? Diri sa Bacolod tanan nga level, no? Public and private schools, no? Starting today kung may klase, siya mismo na kuha ng cellphone niya off. So ina ang executive order nga ginpapanaog ni Mayor Bing Linardia sinigid lamang nga kasisidmon. So, starting on Monday, hindi na pagpakadtuang inyo sini mga estudyante sa mga buluthuan, no? Kay wala na sang klase mga kaksyon. Why klase anay? Pero wait kita sa notice liwat ni Mayor Bing Linardia. Mayor, nautod kita. Nautod naman mo. Sige, so ano pang wala pa natapos? Anyway, so klaro na itong atong suspension sa klase. Nga ko gina-emphasize ko lang ang word that we're using is suspension. No, sa kutob sang natapos sang pwede makatapos tapos na. Yes. Hindi wala pa nakatapos, suspension lang. All level ni Mayor, no? Private and public schools? All
all levels na kasi wala naman ang virus lamang na paningala ko elementary, high school o college kada. So wait sila sa imo sining notice naman kung saan tabalik klase abi sa way pa ka exam dira abi. Wala pa naka-exam. Gulpin na utod kiti among development sa ang influx ang sa mga nagalarin sa Manila kalitan pa nun sa labla kada plano mga 150 ang masulod. So pinaka na ang flights to Manila mga 17, 18. Yes. So pila na kalibo ang masulod sa aton. Damo na magamo sina. Linibo na yan. Balantayan. If you talk about PUMs, imagine ko di mo sila pangitaon tanan. So kailan lang talagang bulig ang kooperasyon. Sige. Liwat, Mayor, ang imong apelasyon sang pumuloyo sa Bacolod, Mayor. Go ahead. So, aton ingitanan atubangon, pero mabinuligay kita. There's no substitute for that. Kay kada isa kag isa may papel ring we have a role to play. Kinahanglan gid nga mabinuligay kita kay ang isa lang kaso, isa ka tawo makahalit sa tanan-tanan. Mapinaltas ang sense of community, sense of patriotism, sense of family, no? Kaya ang istorya tadi hindi lang propiedad, hindi lang kwarta. Kabuhi na diya ang istoryanta. Yes. And there's nothing more precious in this world than life. Correct, gida. Wala naman na sang kwanda, wala naman na sang debate, wala na pang mas precious, di ba? Sa bilog ng kalimutan. Wala na. There's nothing. Ako, the older I grow, the more I realize that. Walang kamaturan. With that, wala nang propiedad kaya mga pa ko. Yes. Wala ka na. Huwag ka na gaginhawa. Damos na. Sige. Hindi lahog. Siyempre, we do not want to be siling kinasaway man Dr. Trilon na ito nga daw tamaan dito ka seryoso. Pero at the same time, hindi naman niya mapakuribong na lang magsagad paminsan sa mga negatibo. Pero hindi na ito magpasaway. Yes. In the first place, mapati lang ito sa asa si Presidente Duterte parahan kung maghambal siya sa problematic siya. Gambal man siya nga sunod lang kamugala. Diba? Correct. Kaya ang expert are supposed to be, that knowledgeable. Sundon ka lang. Kaya matilaw man kami gani dugang kampanya sa mga tricycle drivers sa Bisaya ng mga pangbutahan tala sila reminders and hygiene ba? Yes. Ako na lang himuwan. Anong himuwan? So, pero pagi sa inyo, sa DYC, ako na buli kung full out man kamo. Kaya at kailangan dinuligay tayo. Hindi niya commercial matter. Wala niya isipay kung pilang airtime na dinusar mo. Kaya hindi niya politika. O ano pa. In fact, sa akon nga program, Mayor, daw pila na ni ka nights nga 2 hours and 15 minutes puro COVID lang gining akon ginapang wakal di kay more on information drive ko dia para mabuligan ta ni Mayor. Salamat din ako. Amo ginang that is our best weapon ang information drive. Mayor, salamat ngayong gabi. Salamat din sa DYC kinuna da. Yes. Salamat Mayor. Good night. Mabuhay ka, Mayor. Hello. Yes, Mayor. Hello. Yes, Mayor. Ari lang last thing, kag-ina nagkambalanay pa kami ni Bishop Buson. Kaya may mga pastors na ko na istorya. Kay inablati ang mag-define ka sang mass gathering nga ara sa akong permanent executive order. Okay, I was very diplomatic about it. Saying ko, that includes the churches, that includes mga misa, mga service. Saying ko po, wala lang naman din sulat sa mismo sa executive order out of respect to religious beliefs and to our religious leaders. Pero at the same time, nagambam ko sila nga dapat included na sila. I hope you will all take the cue that sa Manila, ang mga religious leaders doon nagambal na nga mauntat sila. And I understand, though may nagtawag na sa akon, nga daw naka-issue naman ang Bispo de Bacolod sang guidelines. No? Of course, not only him, but the others
religious sects, no? Pastor Glenn kainan tawag na sa akon. May ibang pagid. At least ipasalamat ko nag-cooperar hasta ang mga simbahan. No? Yes. Buwasway na misa, Mayor. Malagay si ko, cooperar ka simbahan, iban pa. Iban pa. Stogin na. Sige, No. sige. Okay. Mayor, salamat. May gabi. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Yes, Mayor. Yes, Mayor. Una sa balita, una sa aksyon. There have it, mga ka-aksyon. Mayor Bing Leonardia, alkalde sang Bacolod. Suliton ta ang EO nga ginpapagwaya today, duha, EO 19, Executive Order 19, nga nagamando kay nagahingyo sa publiko nga kung mayara sang mga nag-alalabot diri sa Bacolod nga mga gikan sa Metro Manila today, please inform sa aton sini nga mga authorities. Voluntarily, dapat no kita na lang or kamo na lang kadto sa mga barangay officials na ton to inform them nga kamo halin sa Metro Manila. Kay para ni sa kayuhan na ton tanan-tanan, I hope you understand kung anong ginahambal sa aton sining alkalde dre. Ang executive number 20 naman niya, suspension all levels of klase na on Monday. Immediately ganimo, kung may klase ka mabuwas, dapat ay na kag wait kita further notices namanan from the office of the mayor sa syudad sa Bacolod kung saan o ibalik ang klase. Understand ang iban gani talipos-poson na malang may mga examination. So ipaiway ta ng ulo exam anay ang exam ara la na dason. Importante nga bantayan ta nga ton sinipalibot kag kaugalingan. So salamat gid Mayor Bing Leonardia sa timprano nga paghatag sa information diri kag pagbantay man sining COVID-19. Dako gini nga bulig para sa aton. Kay may mga banwa kag syudad naman des Negros like Toboso, kung di ka magsala, ang isa I forgot, nga nagdeklara man sang suspension of classes dito starting on Monday para mapasiguro gyapon ang ilang sitwasyon. Last 9 punto, ma-commercial ko waila. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balita. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit.
Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tamang paraan ng paghugas. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio Bacolod. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad ba sa way ko na malambutan makaksyon nga mga mensahe ninyo, pasensya gid ha, kabay pa maintindihan nyo ako kay mas gina priority ginaton subong nga gabi makaksyon ng mga information nga makabulig sa aton sa mga gabi paano naton likawan ining COVID-19. Endorso ko sa inyong Life Extension Vitamin D3 ha. Kag ang Life Extension Coffee Mix pinakaw ng kape nga mayara sang Vitamin D3. Ini mga produkto sang Life Extension Philippines nga ang ila klinika diri sa may GA Esteban Building Lacson Street sa 100 Maring Burgos Lacson Street sana. Kadto ka mo na kag magpa-konsulta libre sa mga medical doctors mismo. And ang Evergreen Herbal Capsule. Amo ni nagabalanse sa lawas ang tao ha. Kag buligan yang nanan nga nagasululobrada sa lawas nyo pang buhinan niya. Kag balansihon gid sining Evergreen Herbal Capsule. Para naman niya sa aton sining bang paligo nga habon, amo ning Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon patinin niya. Zanton Plus Herbal Soap. Balanyos naman ang Zanton Plus Herbal Oil na naman niya. Amo ni makabulig sa butod panuhot palanakit sang kalawasan naton. Zanton Plus Herbal Oil. Sa mga mensaheng iban way ko na basa, I'm sorry, pero don't worry kay mabalik ta sa Lunes. Magyapon nga oras kag istasyon na. Diri sa Action Radio Bacolod. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager suno na magbanwa sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Upod sa Action JM Baikin. And sa News Center naka-standby man Action Marlon Hirabia aton sinibak up. Standby more information and news tonight karon sa gabi with Action Eric Magbanwa sa Action Night Patrol. Kagin nyo naman nabatian isa kamemorable ng istorya sa Action Farming Line. Ini sa Action Brian Morden. Anyways, maglibati kita Lunes sa mamagyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!